May nga po, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amon ni gadulong sa inyo. Hope din nyo kami live via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Nagbabataan mo kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Negros Power nagsuguda sa pagbaton sa application para sa line connection. Miranda tandem sa Kabangkalan sa 2025. Driver patay matapos mahulog ang isa ka truck sa Banglid sa Canlaon City. 3 ka bumbero gindayaw kag ginpasalamatan sa pagsalbar sa Purok President nga natrap sa nasunog nga balay. Kag sa Good Vibes, bakasunan kag lugar nga maka-reflect sa tripping ni Ruming kag softball team sa Negros. 3 na ka beses nga nagdaog sa World Series, kilalahon ang ilang nga coach sa bida sang liga. Natanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, tatlo ka mga bumbero ginpasalamatan kagindayaw sa ila pagsarbar sa Purok President nga natrap sa nagluntad nga sunog sa Barangay 16 sa Bacolod. Sa tunga sang nagadabadaba nga kalayo sa nagluntad ang sunog sa Barangay 16 sang Huwebes sang Kagahon. Natigayon nga naluwas ang 50 anyos nga si Alejandro Tial nga natrap sa sulod sa nagakasunog niya nga balay. Ang mismo Fire Intelligence and Investigation Unit Chief sang Bacolod BFP nga si Fire Officer 2 Roland Paulan among nakabati kay Tial nga nagapangayo sang bulig samtang yara sa sulod sang banyo. Upod sanday Fire Officer 1 Casey Pearl Canha, Fire Officer 1 Mikey Akot sang BFP Special Rescue Force ginsulong nilang kalayo agod maluwas si Tial. Gamit ang fire hose, ila ginigot ang pileson nga biktima agod mapalapaw ini sa pader kag madala gireyon sa ospital. Para sanday Paulan nga sa piyak sang risgo mas nangibabaw sa ilang kaisog nga masalbar ang kabuhi ni Tial. Si Tial nga nagaserbe Purok President sa Purok Kingfisher sa Barangay 16 ang karon padayon nga nagapabulong sa ICU tugas ang naangkon nga 3rd degree burn. Lubos ang pagpasalamat sa iya himata kag pamilya sa mga makabig baganihan nga nagsalbar sa iya sa ital-ital. Thank you gid sang nag-rescue sa bayaw ko nang at least nakadala siya dayon sa ospital. Nanguna gisapon sir ang compassion sir nga kalipay nga mayara kami na sulbar nga tao. And also nang overwhelmed nga may life kami nga na luwas sa sini nga sitwasyon sir. Ay amo na mo duty sa mga survivor na mag-save sa mga civil lives. How about ka mo, ma'am? Fulfillment, sir. Kay makambal ka pala, sir, nga amo niya purpose mo sa life nga ari ka di ka gimbutang ka sa Ginoo sa mga words. Sa number 9, Barangay Satellite Registration giraduso para sa mga senior citizens nga wala pa maka-update sa ilang mga cards. May mga senior citizens sa Bacolod nga sa gihapon wala pa maka-update sa ila senior citizens ID na tungod sang ila kabudlayan. Gani ginaduso ni Councilor Jude Tadeo Saison nga kun mahimo magtalana sang scheduled satellite registration sa mga barangay ang syudad paagi sa Management Information Technology and Computer Services para mas mapahapos sa mga senior citizens ang pag-update sa ilang ID cards. Upod sa mga katapos ang persons with disability, ginmando ni Mayor Alvin Benitez ang updating sang IDs agud mabutangan ini sang QR code sa tuyo nga mapaiway ang pagpameke sang PWD kag senior citizens ID. Sa karon, naglabot na sa kapin 27,000 ka mga senior citizens ang may ara na sang QR coded nga IDs. Ang Bacolod LGU ang may gintalana nga satellite offices sa mga mall nga nagapadayon baton sa application para sa updating sang senior citizen ID. Sa number 8, Governor Eugenio Salacson nagalaom nga makumbinse sa mga mamanidha gikan sa Negros Island Region ang paglakip sa budget sa bago tukod nga rehiyon sa 2025 appropriation. Sa press conference kahapon, ginsiling ni Senador Amy Marcos nga wala malakip sa proposed 2025 national budget ang pondo para sa NIR. Sunod kay Governor Eugenio Salacson, nahibaluan na nila ini. Rason nga nagalaom siya nga ang mga mamalida ang mangin madinalagon sa pagduso sang budget para sa NIR. Ginsiling man ni Senador J.V. Ejercito nga kung wala malakip ang NIR sa proposed budget, trabaho na ini sang legislature sa pag-allocate sang funds. Suno kay Lacson, ang Technical Working Group ang mag-convene sang hapon sang Agosto 9 kag ang budget isa man ini sa luyag nga talakayon. Kaupod
ang mga congressional representatives sa idalom sang NIR. Ang mga gobernador, congressional representatives kag mayor sang highly urbanized city kabahin sang TWG. Samtang isa man sa luyag nga maklaruhan ni Lacson, amukon bala may regional offices nga tukuron tingob sa isa ka area sa idalom sang NIR. Ining bagay nga ginapaboran sang gobernador. We know that already. No, that You knew that. yeah, we knew that it's not included. So now that it's in Congress, then maybe our legislators can include it, no? Especially our district representatives. So you're hopeful that they'll push it? Yeah, that they'll be able to. Of course, they will push it, but I hope that they would successfully be able to convince the national government to include NIR in its budget for 2025. Sa number 7, NBI nag-usisa na sa natabo nga pagsunog sa isa ka poultry farm sa Bago City. Nagdangop sa NBI Bacolod ang tag-iya sa poultry farm nga ginsunog sa barangay Sagasa sa Bago City. Suno sa hepe sa Bago City PNP kasi Police Lieutenant Colonel J. Malong nakig-angot na sa ila ang NBI Bacolod para magpangayo sa blotter report kag iban pa nga mga ebidensya nga nakuha sa Bago PNP para sa ila himuon nga investigasyon. Kinaligar sa caretaker kag mga trabahante sa poultry farm nga ginpanggapo sila sa mga armado nga mga persona antes ginsunog ang poultry. Ginaligar man sa caretaker kag utod sa tag-iya sa poultry farm nga ginkuha man sa mga armado ang ila 15,000 pesos nga kwarta lakip na ang isa ka 45 caliber pistol. Nakabaton sang sulat ang mga biktima gikan sa napakilala nga Ka-Dodong kag Ka-Barong nga nagapangabay sang ila kooperasyon kag nagapangayo man sang ila suporta para sa masa. Nagapati ang PNP nga hindi rebelde nga grupo ang nagsunog sang poultry kay madugay na nga wala sang NPA sa area kag posible gingamit lang ang rebelde nga grupo sa pagpamahog. Sa number 6, Indian National kag isa ka Pinoy arestado bangod ng hold up sa isa ka gas station. Pilason si Aldren Mercado matapos kaining matiruhan sang gwardya sa gasolinahan sa National Highway sa Barangay 1 sa San Carlos City kainasang kaagahon. Kaupod niya si Alias Singh, isa ka Indian National, pareho sila nga mga residente sang Sagay City. Sunod kay Police Captain Hani Labaro, ang Deputy Chief sang Police sang San Carlos City PNP, nakabaton sila sang tawag gikan sa gasolinahan parte sa natabo kag ang mga sospek nagaangkasanay sa motor. Gilayon nga nagresponde ang PNP kag nakita si Mercado nga pilason kag may igo sang bala sa ulo. Samtang si Singh, gilayon man nga naaresto sang SWAT team sa Barangay 4 pinagi sa hot pursuit operation. Dugang pa sang pulis. Ginsulod ni Mercado ang cashier kag ginkuha ang masobra 16,000 pesos kag gilayon niya ginpalokpan ang gwardya apang nakabalos ini kag naigo si Mercado sa ulo kag karon pa dayon ni ginabulong sa ospital. Gin-detain ng Indian National kag mga pangatubang sila sang kaso nga robbery. Sa number 5, driver patay matapos mahulog ang isa ka truck sa Banglid sa Canlaon City, Negros Oriental. Patay ang driver ng dump truck na si Richard Mission, 49 anyos, matapos mahulog sa 50 katapak na Banglid sa Barangay Masulog, Canlaon City, Negros Oriental sa Miyerkules. Sa investigasyon sa Canlaon City PNP, may karga nga balas ang truck sa nadulaan sang kontrol ang driver kag nahulog ang Banglid. Wala siya nahulog ang truck. May pila siya sa ulo kag mga bali sa kalawasan nga nagresulta sa iya kamatayon. Sa number 4, pag-inupdanay ni Kabangkalan City Mayor Benji Miranda kag iya sini nga asawa para sa 2025 nga piniliay ang ginatunan. Ginsiling ni Mayor Miranda sa interview sang katapos ang media kaina nga sa karon iya ginapangamuyuan ang amo nga posibilidad. Karon nga nagagwa man ang istorya sang Zyko tandem sa ginapaabot nga piniliay. Ginatumod sa amo nga tandem si Anay Mayor Isidro Zyko kag Vice Mayor Miguel Mig Zyko. Wala naman sang mas may ginasaligan pa kundi ang asawa suno kay Miranda. Dugang pa niya nga may mga kasubong naman nga tandem sa iban nga LGU. Pero klaro niya, ining last option na. Isa ka public school teacher ang asawa ni Mayor Miranda nga si Divina. Well, ginapangamuyuan ko pa man no? Kay hindi man na mo nakapos nga desisyon. Pero kay may nagagwa abi nga amo man sa piyak, same man apelyido,
Siling ko kung amo na basi pwede man sa akon. Kaya wala ka man number 1 para sa akon. Wala ka man sang may pina numero 1 nga masaligan kundi ang imo asawa kaya mo man ang imo giludhan sa tubangan sa altar sang Dios. Sa number 3, Executive Assistant ni Governor Eugenio C. Lacson nga ginausisa angot sa unauthorized nga pag-repair sa mga furniture ang ginrelieve na sa pwesto. Ginkumpirma ni Provincial Legal Officer Alberto Nelius Jr. nga sumugod Hulyo 29, ginrelieve na sa pwesto bilang Executive Assistant 4 si Francis Velez. Siya ang in charge sadto sa Barangay Affairs Kasubungman, nagaserbing administrative head sa Governor's Office. Sunod sa kay Nelius, nahatagan sa higayon si Velez nga magsabat kag magpaatag angot sa unauthorized nga pag-withdraw kag pagpakaayo sang office furniture. Sandig sa damlag show cause order nga ginpapanaog sa iya, wala na sunod ang procurement process. O galing kay isa ka political appointee si Velez, wala na ginapatuman ng administrative investigation kasunod man sang loss of trust and confidence sa bahin sang gobernador. It is a privilege afforded to the governor to relieve his political appointees whenever there is loss of trust and confidence. So why should be transferred to another position like Mr. Agustin? No, ma'am. He was relieved of his duties as Executive Assistant 4. So he's no longer connected with the Capitol? Yes, he's no longer connected with the Capitol, ma'am. So relieved is the term, not terminated? Actually, it's relieved of his duties due to loss of trust and confidence. Sa number 2, application kag issuances ang Fire Safety Inspection Certificate sa mga negosyo nga wala pa sang business permit ang iga-review sang Bacolod Bureau of Fire Protection. Natala na pa nga magasapol ang pamunuan sa Bacolod BFP kag Permits and Licensing Division apod kay Mayor Albi Benitez agud matagaan atensyon ang problema sa mga commercial establishment nga wala pa business permit tungod sang kakulang sang Fire Safety Inspection Certificate. Ginsiling ni City Fire Marshal Fire Superintendent Jenny May Masip, ila na ginausisa ang status sang application sa mga commercial establishment para sa compliance sa ginapatuman nga Fire Code of the Philippines. Madason nila nga iga-review ang mga na-issue na nga Fire Safety Inspection Certificate, ilabi na sa mga tenants nga na-issue na sang business permit bisan wala pa sang compliance kag occupancy permit ang mismo mall kundi sila naganegosyo. Ginpahayag ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. nga dapat masolusyonan na ang problema sa malapit 5,000 ka mga commercial establishment nga hasta karon wala pa makasecure sang business permit tungod sang kakulang sang requirements gikan sa BFP. We are considering ma-discuss ini siya together with the BPLO and with our goal man nga makabulig man kita sa aton nga mga business sector without compromising the Fire Code. I-review nyo bali ma'am ang mga na-issue kaya wala pa na-issue? Yes sir, i-check natin nila. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Nagsugod na sa pagbaton sa application for line connection kag iban pa nga mga transaksyon ang Negros Power. May libre pa nga sakay, kape kag snacks sa mga kliyente. Pero ang NEPC hindi pa opisyal nga maka-operate bilang isa ka utility firm. Yaring report ni Nico Delfin. Bukas na ang opisina sang Negros Power para magbulig serbisyo sa mga electric consumers sa nasakupan sang anay franchise area sang Central Negros Electric Cooperative. Nakita man sang pamunuan sang Negros Power ang kabudlayan sa mga nagapila sa Seneco office sa Dalan Mabini ang mga nagtala na sila sa mga salakyan para madala ang mga customers. Ilabi na diri ang mga new applicants pakadto sa ila temporaryo nga opisina sa Robinsons East sa Barangay Villamonte sa Bacolod kag vice versa. Ginsiling ni Negros Electric and Power Corporation spokesperson Jonathan Cabrera nga nagasugod man bato ng opisina sa mga payment kag iban pa nga concerns. Na kasugtanan nga i-transfer na diri ang mga services nga pwede i-transfer, no, para nga ang mga consumers diri na lang mag-transact, i-accept na diri, may cashier nga gin-assign diri. Ang application para sa mga new connections, no, pwede naman na diri himuon. Ang mga follow-up sa mga pending applications, pwede man diri himuon. May mga bill deposit payments, pwede man himuon, kag iban pa nga mga customer-related concerns, no. Samtang nagahulat, pwede man makapangape kag snacks ang libre ang mga kliyente.
Pero hindi malipod nga kahapon nangin sunod-sunod man ang pagluntad sang brownout. Ginpahayag ni Cabrera nga samtang nagahulat sila sang official publication sang Official Gazette kag approval para sa application for Certificate of Public Convenience and Necessity, ang tagdumalahan pa sang Seneco ang in charge sa troubleshooting kag pagsabat sa mga concerns angot sa power interruption. Inisamtang hindi pa opisyal nga maka-operate bilang distribution utility ang Negros Power. Gindugang ni Cabrera nga hindi man mangin insigida ang paghimo sang tikang sang Negros Power para ma-repair kag mapaayo ang equipment kag facilities sang Seneco. Kung may mga concern sila, power interruptions, line troubles, no? Kung within Bacolod City, they'll call the contact number sang Seneco sa Bacolod City. Ang number is 034-458-6777. Amo nang hotline sang Seneco. Kung anong nakaangdan nila nga pangtawagan sang una sa Seneco, amo manggihapon ang ila kontakon. Maluwas sa telephone number. I think they also have cellphone numbers. Malaan nyo naman na siguro na, no? Ara na sa Facebook page ang Seneco. Ang main building sang Seneco sa Bacolod kag area offices sa Talisay, Silay kag Bago City, pati na sa Banwa sa Murcia kag Don Salvador Benedicto ang magapabilin sa pagdumala sang Seneco. Mayorya sa mga anay empleyado sang Seneco nga karon empleyado na sang Negros Power amo sa gihapon ang nagaserbe sa mga consumers sang amo nga franchise area. I do not expect that on the first day, like for example, kahapon, nag-umpisa kami August 1 nga Negros Power na ang uniforme, no? Sang mga empleyado, nag-expect sila nga wala na sang brownout. Hindi ganun, no? This is a 25 years franchise, and we, as the franchisee, prepared a 5 years development plan, no? For rehabilitation and modernization. Amat-amat ni siya natin nga paghahimuon. So, silingon nga, while nga amat-amat kami nga nag-rehab, may mga scheduled power interruptions, may ara pa yan nga magkakatabo ng mga unscheduled nga power interruptions sa mga lugar nga wala pa nalabot sang rehabilitasyon o kag pag-repair. So, pangayo namon ng inyong pag-intindi dira. Plano sa Negros Power nga magsaylo sa mga permanente nila nga opisina matapos na aprubahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang ila franchise application nga magalawig sa 25 katuig. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Kagyari naman ang pangpabalo na mo niya pang pag-good vibes sa inyo para sa Liga Weekend. Gusto mo magpakalinong? Gusto mo mag-relax? Gusto mo mag-meditate o kung mag-reflect? Ini ang lugar para sa imo. Sa una, isa ini kamanukan kag karon baka suna na aton inilagawan buwas sa tripping ni Ruming. Tatlo na kabeses nga naging kampiyon ang Negrense softball team sa separado nga World Series competition sa Estados Unidos. Sa bulig sang kilala nga coach nga anay jeepney operator kag driver, naghatag sila sang duga nga dungog sa mga Pinoy. Aton sa kilalahon sa sining episode sang Bida sang Liga sa Sunday. Nik ang ini nga lugar para niya sa mga gusto magpakalinong pero gusto mag-reflect ya, no? Para sa mga inabuha sa tripping ni Ruming. Ano yung imo nga pabalon sa ila? Sa Sunday naman ming lantawntang istorya sang Bacolod noon nga coach nga damo naman sa mga talents kag mga local artists nga nadala sa Estados Unidos tungod lang sa hampang nga softball. Sa Bida sang Liga sa Sunday. Kagami itong mga balita sa Negros subong adlaw. Kaya man sa panahon karon importante nga maibalo ka sa nagakatabo sa imong palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Magatagpadayon kami nga magapangalagad sa mga Negrosanon. Ako si Nico Delfin. Tugtog sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend.